Patigayunon subong adlaw ang Untat Tughong, Untat Biyahe sa Iloilo nga pangunahan sang No to Oil Price Hike Coalition. Patigayunon ang protesta sa masunod nga transport kag People's Strike Centers. Sa idalom sang General Luna Flyover atubang sang Iloilo Provincial Capital. Tagbak Terminal, Ungka Terminal sa Christ the King kag amuman sa atubang sang Mandurriao Elementary School. Sino kay Mr. Elmer Foro sang No to Oil Price Hike Coalition kag amuman ang Secretary General sang Bayan Panay. Ang panawagan sang amo nga strike amo ang pauntat sa pagpatughong sa mga pampubliko kag pribado nga mga salakyan subong adlaw agud nga mabatsyagan man sa mga oil companies nga mahulan sang isa ka adlaw nila nga income. Pahayag sang koalisyon luyag nila ipakita sa gobyerno kag oil cartel ang mabaskog nga paghugpong batok sa sobra-sobra nga ginsaka sa presyo sang gatong. Ipanawagan sa sini nga protesta ang ipatuman gilayon sang gobyerno ang fuel price control, isuspend o kung kakason ang excise tax kag value-added tax o kung VAT sa langis kag i-repeal ang oil deregulation law. Nahibaluan nga nagdeklarar man ang transport cooperative sa Banwa sang Igbaras, Oton, San Miguel kag Tubungan nga magaupod sa nationwide strike. Nagaisa subong ang tanan nga transport group kag ang ginatry naton panawagan subong ang private media na mag-join man kay hindi lang ni public issue no pati mga pribado kasalakyan tinanggan mag-unite man kag amo nang tinguhan naton nga election. So ang aton gyapon nga i-declare 6 to 6 from 6 a.m. to 6 p.m. Si Mr. Elmer Foro, nagpanawagan naman si Monsignor Melitonoso, Director sang Haro Archdiocesan Social Action Center, nga ugyunan ang patigayunon nga transport strike subong adlaw. Sa interview sa Bombo Radio kay Monsignor Oso, yagin pahayag nga hindi lang drivers ang apektado sang nagtimbuok ang presyo sang gatong, kundi pati ang tanan. Pahayag pa sini pananglitan magmadinalagon ang resulta sang strike kag ang mga panawagan sini hindi ilang drivers o konsektor sang transportasyon ang makabenepisyo kundi pati man lang iban. So ginapanawagan gid naton ang tanan, buylugan ang panawagan sang transport nga kun mahimo untat biyahe kag indi magtughong. Ang isyu tungkol sang pagtimbuok sang presyo sang langis nagaapekto sa tanan, hindi lang sang driver kundi sang tanan nga pumuluyo sang aton pungsod, sang aton probinsya, sang aton syudad. So para gid ini sa tanan, sa hindi makahangop ang isyu nga ginabitbit hindi lang para sa driver, issue mo man. So I hope mabuksan ang imo panghuna-huna kag buylugan ining panawagan updan naton ang pagpatigayon sining transport holiday kay hindi lang ni kausa sang mga drivers kundi kausa naton tanan. Everybody is affected in this energy emergency. Si Monsignor Melitonoso, Director sang Haro Archdiocesan Social Action Center.